Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Life is what we make it. Ari ako subong sa imo, Tubang. Madama ako sang palamang kutanon sa imo. Nga tubtub sa mo. Wala mo ginasabat. Wala sang kaatagan. Abi ko! Ikaw ang matanaganan ko sa tion nga ako nagaisahanon. Nga sa tion nga ako nagakatumba. Ikaw ang mapabangon sa akon. Nga sa tion nga ako ginalapak sang akon pariho. Ikaw ang mangapin sa akon. Pero wala ka! Ipabayan mo ako! Ginatilawan mo bala ako? Kung do'inggid kutob ang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad nga atubangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhi ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanan nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Palapagkutanan sang isa katinuga nga puno sang paghinikip, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Malagpuwasan ay haniya ini? Sino siya? Ano ang iya mangin kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Dili sa amon matahong nga palatuntunan. This is my life. Sa iya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. How a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Kamot ng kamot. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo.
kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. Kag karon, sa kasugpon sa ngaton matahong kag makatalandog kasing kasi nga palatuntunan, This is my life. Siya kasaysayan, Maria Mestiza. What to be? This is me. This is me. Ay abaw, adlaw na yaho. Wala pa makabuktaw si Lourdes. Kanami sa iya ba? Dirigin pa ulit sa ako ng bata, ya? Ay, bebe, dire ka ng anay, ha? Pukawon ko anay ang iloy mo. Ay, sus. Islanda ka anay sa diaper, ha? Kay puno na gali, ho? Anay ka, hukson ko anay ang diaper mo, ha? Ay, anay ka. Ay, ano ini mga lagom sa paa mo yaman? Bago ko lang ini mandiparahan. Ay, abaw, tatlong ikabilog, ho? Duagi sang kusi? Sino nagkusi sa imo, Maria, man? Nga may kinusian kaya, haw? Ay, marami sa tulog ko, Nadawan ako pugtaw. Hoy, Lourdes. Ano ini lagom sa paa sa bata mo, ho? Ha? Nano ni? Ha? Ano ini, Lourdes? Ha? Ang diin man? Ari, ho? Sa paa sa bata? Wala ko makamulalong kagabi sa ilisan ko siya. Kadulom abi. Subong ko lang aga nakita, ho? Sa isla ko sa sandayaper. Ay, Nano ini? hala. Naano na man? Wa pa man nakahapon nang? Ha? Oo. Wa pa nakahapon sangging paliguan ko siya. Kung amo sa diin ni maghalin, ha? Do kinusian, gid, ho? Kwan, si Pina man nakahapon ang nagauyat sa bata nang? Basi kung siya nagkusi sina? Ano? Si Pina? Basi siya nang. Basi na umul-umul siya sa bata, kaging kusi niya. Kag nga ahimuon ni Pina ina kay Maria, ha? Ay, nang. Ikaw bala mo? Nagasali ka kay Pina, ya? Himali mo man. Basi ko na umul-umul siya sa bata. Tapos din kusi ya gani. Ay, piste! Nga ako siyo niya si Bibi, ha? Ho? Naglagong, gid, ho? Kung nang, sa dason, hindi ko na lang sa pagpabantayon sa bata. Basi bala kung ano pag ang himuon niya, haw. Lourdes? Kag nang hindi na siya pagsukmati, ha? Basi masiling siya na, kwan, ginpasibanggan ko siya na nagkusi kay baby. Hanang, ha? Hipsan na lang ini. Ay, hindi, pamangkuton ko, gid siya. Hindi na gani, nang. Pabayida, para waay ka mo. Basta sa sunod, hindi ko na pag ipalapit si baby sa iya. Lourdes? Kung ari siya gani, ipalayo natin si baby sa iya. Ay, buisit. Nakita gid ni nang Rosita ang kinusian ko sa paas ang bata. Naglagom gid gali ang paas ini. Barang ka nakapangita gayon ako sa alibay. Si Pina ang gintudlo ko nga amo ang naghimo kag nagkusi kay Maria. Ang lain lang kung sukmatan niya si Pina. Tapos gikuya. Piho, nga manugid gid in si Buwana nga ato kay Manang. Puisit gid. Kabra nga pasanti ko makato. May kontrabida gaya sa kabuhi ko. Ay, ano ka? Amat pa siguro. Mahimos ko, Malakat ako subong sa mansyon. Kinahanglan nga makasulod ako obra sa mansyon. Ginatakan na gid ako magsagad diri tinir sa balay. Man makita ko ganing bata, Diyos ko, nagkakairitar ako. Kanami kugun. Ay, mahimos ako. Malakat ako sa mansyon. Medyo nag-ayo-ayo ng pamadyag ko kag
nakatulog ako through this. See? Kung di kinahanglan mo gilang tulog, ma. Ina ang rason kung nga naglain ang pamatsyag mo, ma. Ay, maayo kay ginabisitahan ako ni Dr. Ledesma sang pampatulog. Ma, sinasaling ko na, maayo nga doktor si Dr. Ledesma. Kagahipalo siya sa nagakadapat nga bulong para sa imo. Agod nga mag-ayo ka. Mama, sundaran ginahambal niya sa imo, Salamat ni Trudis, ha? Palangga mo din matuod Of ako. course, ma. I love you. Tungod ginakabi ko ikaw nga matuod ko nga hiloy. Kag kung anong ginabatsyag mo, ma? Oh, I'm so worried. Nagakabalaka gid ako sa imo, mama. Salamat, Trudis. Salamat gid sa kabalaka mo sa akon. Inang pagpati mo. Madali ka na lang mapatay tigulang. Madali na gid lang. Ikaw gali ang ginasiling sa ako ni Rosita? Chay ating. Si Lourdes na ngalan ko. Mag-author kami ni Nang Rosita sa amay. Ay, oo. Nasugid na niya sa akon, ina. O ti ano, sugot ka nga mag-ubra di sa mansion? Sugot ako, Chay. Pero hindi ka makapauli adlaw-adlaw. Kada Domingo ka lang sa aga makapauli. Wala sang kaso, Chay, Bisan, binulan pa ako kang makapauli. Okay lang na isakon. Ano? Chay, Bisan binulan pa? Ay, abi ko may bata kasiling ni Rosita. Di paano ang bata mo? Dako na? Kwan, sobra pa lang siya isa katuig. Ara man si Nang Rosita nga nagabantay sa iya, Ha? Si Rosita ang mabantay sa bata mo? Wala siya nabudlayan. May tiyanggi siya, di ba la? Kabuot mo lang sang bata ako. Hindi sutil. Galihe. Basta kada Domingo ang day off mo, agod sa sina, makaupo naman kag makita ang bata mo. Ay, ho, gali. Babayi o kung lalaki ang bata mo? Babae siya, Chay ating. Kag Maria ang ngalan niya. Si Maria. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo,
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Masugod na ako obra buwas diri sa mansion. Ay, salamat. Pwede man si Chay Ating ba kung mag-interview sa akon? Sobra pa sa ama. Hoy!
Lourdes! Ha? Hindi ka panawag sa akon? Pero, sino? Ay! Uy, Rosalie, kung daw nga ikaw? Ha? Ay, bigaw! Uy! Diday! Ay, ako manood! Maling time no sing! Gani! Dugay na nga wa kakakita ay ba? O ti ano, kamusta ka na? Ay, are, lapag-yapon ba na? Magaling ka? Pareho ta! Ay, tuod ka? Ay, wala ka man ba na? Ay, isang una may ginlibin ako, pero nagbulagay kami. Ay, gali ka? Ay, timayo ka pa eh. Ay, ako yung wala gid Wala gid ko sang, wala gid sa makatulpangon sang beauty ko. Bahaw. Ay, gali. Ay, ano ka bala? Dili ka nag-aobra sa mansyon? Ay, oo Dugay na ko di. Napulo na siguro katuig mo. Ay, ti maayo O, danay na tadi obra. Ha? Ay, tuod ka? Maubra ka na sa mansyon, Lourdes? Oo, bakit nagani ko? Buwas, masugod na ko di obra sa mansyon. Ano? Sa kadamo sining pinamakal mo ito? No, konsumo na to na sa isa ka kinsinas, nay. Suslinibo ang bilis sining pinamakal mo? Medyo. Dakong gibayad ni Busing sa ako, nay. Dakong komisyon ko. Ha? Komisyon? Oo. Komisyon sa ano? Nugay na bala pamangkot, nay. Basta komisyon, taguwa na. Ba, ano ini? Ibo na. Ay, abaw. Kwarta? Sus, sa kadamo siniya? Taguwa na gani. Kaya kung sa ako na, basi kung magasto ko pa. Ay. Taguwa na, nay. Oh, kadamo sini. Nano, sweldo mo ini ito? Ay, snalay. Oo, gani. Nugay na bala pamangkot, Kaglutuan na itong liyog ang isda ng iniwa. Tulaha ito, nay. Gusto ko aslom, ha? Namitigop sa bawang aslom ka video kahang-kahang, Ate, sige, Idok? Nga ginatulok mo gikunayaw? Tulok na Basi malaw. Ay, nano man si. Sige na, alutuan na tuliyog ang sudan, Kinagutom na ko. Kag pwede blanay, nugay ka na pamangkot. Ha? Halina sa binalasan ko ang kwarta nga ginatag ko sa imo. Tapos... Idok? Kabalok mo nga nagadudas nanay sa akon. Ay, pasensya ka nanay. Pero huwag ko sa may mo. Amula na yung pagi nga makakwarta ako sa dako. Malasig ang kwarta. Kay sugag bato lang ang balatyago ng kapital. Mani na. Pero maabot ka ng adlaw nga mauntat ko sa trabaho kong ini. Ay, di ko gusto nga magtigulang kag mapatay nga isa ka hired killer. Maabot ka ng adlaw nga ma-retired ako sa amos ni nga sahi sa trabaho. Kag mga buhay ko sa malinong. Upod sa mga pamilya ko. Si Maria gali. Sa dinayan sa gindalan ni Lourdes. Luluoy ma si Maria. Naulamid pa siya sa kaking ni Lourdes sa akon. Pero ay ko yung nagatula sa paglaom. Makakita ay gikita, Maria. Kinapananaw ko ginang adlaw ngina. Makita ko gid ikaw liwat, anak. Nang? Nang Rosita? Oy, Lourdes! Ote, kamusta ang lakat mo sa mansyon? Nakasugidaron ka mo ni ating? Oo, Nang. Kag masugod na ako obra buwas sa mansyon. Uy, batod ka na yun? Oo, Nang. Buwas masugod na gani ako obra. Pati maayo ko na mo sina Sus, Nang. Nang nakadumdum ka kay Diday? Oo. Ang amiga mo nga karandagan sang una? Ay nga, amal. Mga karandagan man ang imuya. Ay, tuod ba na? Nag-upol ka mo nga duha? Opod naman kami nga duha Ha? Oo, Nang. Si Diday nag-aobra manggali sa mansyon. Opdanay kami nga duha dito. Ano? Oo, Nang.
Ay, salamat. May upod na ko nang. Updanay kami ni Diday sa mansyon. Kada siguro ko, hindi ako mabudlayan sa mga unobrahon sa sulod sa balay tungod may matudlo sa akong dito. Ati, maayo ko na amo sina eh. Pero hoy, Lourdes, tarong kagay kung dito ka sa mansyon, ha? Hindi git ako mapakahuyi sa amo mo. Oo ikaw pala nang mo. Why ka di salig sa ako now? Nagapaandam na ako, Lourdes. Masibla mag-anda naman ang balatian, wow? Balatian nga ano man? Ang balatian mo eh. Nga mga sa gamit ka hindi mo? Oh, nang Rus ito. Hidahoy, gigamang hidabol ka sa gamit nga makita mo dito sa mansyon, ha? Pasibla interesan mo, Lourdes, kag kuhaon mo? Baw, hindi, gid. Kay basi sa sining nga hugada, mapriso ka, gid. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio. Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton matahong kag makatalando kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Musical scoring, Elmar Payanbayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording engineer, Jerzel Haina. Ginsulat kag sa direksyon sa ninyo alagad, Annalie Merabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sometime when I feel afraid, I think of what a mess I've made of my life. Crying over my mistakes, forgetting all the breaks I've had in my life. Action Radio! Padayong Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang dinadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Responsable na pagbalita, pagkain nga ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may galat at palangga. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,